Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malanto sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Hiumaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bacolod City, isa sa mga areas of concern base sa Octa Research bangod sa pagsaka sang kaso sa COVID-19. LTO Bacolod, liwat nga nag-lockdown matapos may 3 ka mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Mass vaccination, liwat na naman nga ginapadayon dungan sa duha ka mga mall. Sa Kabangkalan City, 21 ka mga persona arestado sa duha ka mga buy-bust operation. Kag sa Good Vibes, sa Valladolid, mga pulis nagapanagtag sang sorbetes. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, apesar sang mainit kag mapaang nga panahon, mahimo magatupa ang ulan sa Bacolod kag Negros Occidental sa masulod nga inadlaw bangod sang Intertropical Convergence Zone. Sa number 10, apesar sang mainit kag mapaang nga panahon, mahimo magatupa ang ulan sa Bacolod kag Negros Occidental sa masulod nga inadlaw bangod sang Intertropical Convergence Zone nga may lapta-lapta nga pag-ulan sa pila ka bahin sa weather forecast sa pag-asa ang ITCZ ginapaan naman ang publiko sa mahimo paglutad kag flash flood kag landslide sa mga lugar nga may paghunok nga may lapta-lapta nga pag-ulan sa pila ka bahin sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginapaan naman ang publiko sa mahimo paglutad sa flash flood kag landslide sa mga lugar nga may paghunok sa ulan. Manubo naman ang tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo ang ITCZ. Light to moderate naman ang huyop sang hangin sa Sa number kadagatan 9, wala sang inmate ng Escalante ikahangawa PNP ang mga napatay sa managat ospital. nga magapalago. Napatay sa Biyernes sa Vicente Agustino District Hospital sa Escalante City ang 20 anyos nga si Raji Yap na nahulong sa detention cell sa Escalante PNP. Bangod sa kaso ng frustrated homicide, si Yap ang gidala sa ospital sa Huwebes bangod sa reklamo nga sakit sa tiyan. Napatay sa Biyernes sa adlaw siya ang gibawian sa kabuhi. Sa Escalante City ang 20 anyos nga si Raji Yap na nahulong sa detention cell sa Escalante PNP. Ipahayag naman ni Colonel Romy Palge, director sa Negros. Si Yap ang gidala sa ospital sa Huwebes bangod sa reklamo nga sakit sa tiyan. Ang ginkamatay sa inmate, siya ang gibawian sa kabuhi. Sa nagsa-report sa PNP, acute respiratory failure agin kamatay ni Yap. Ginpahayag naman ni Colonel Romy Palge, director sa Negros Occidental Police Provincial Office nga hindi COVID-19 agin kamatay sa inmate bangod sa negatibo ini sa swab test. Ginaresto sang Sabado ang 17 ka mga persona sa isa ka buy-bust operation. Sa number 8, 21 ka mga persona arestado sa separado nga buy-bust operation sa Kabangkalan City. Kabahin sa naaresto ang ginaalegar ginaresto sang Sabado ang 17 ka mga persona sa isa ka buy-bust operation mga persona sa ginaalegar maintainer agency sa Barangay 6 sa Kabangkalan. Kabahin sa naaresto ang ginaalegar ang drug maintainer nga si Ricardo Garcia sa separado nga ang duha pa ka mga persona sa barangay Urigao sa Kabangkalan ang 4 ka mga persona 102,000 pesos nga balor sa ginapatihan nga si Jeffrey Cortez nga nagtanga-aresto man sa separado nga buy-bust operation sa Biyernes sa barangay Urigao sa Kabangkalan ang 4 ka mga persona lakip na kaso nga paglabas sa buy-bust nga si Jeffrey Cortez nga nakuhaan man sa 38 caliber revolver. 238,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakuha sa ila. Kaso nga paglapas Sa number 7, driver sa motorsiklo patay samtang iyang angkas pilason matapos mabunggo sa truck. Patay ang 28 anyos nga si Joy Labares samtang pilaso naman ang iaupod nga si Riwil Villacapa matapos makabunggo ilang motorsiklo sa truck kahapon sa kaagahon sa circumferential alihis intersection sa Bacolod. Sa investigasyon sa PNP, patay ang 28 anyos nga si Joy Labares samtang pilaso naman ang iaupod nga si Riwil Villacapa matapos makabunggo ilang motorsiklo sa truck kahapon sa kaagahon sa circumferential alihis intersection sa Bacolod. Sa investigasyon sa PNP, mga biyahe sa dalan circumferential sa pulis dun sa nakainom ginali na lang magrekta ang motorsiklo nga yara sa dalan alihis kag nagbunggo sa gas tank sang truck.
Dahil na spot sila Bares nga nagadala sa motor samtang sibilya kapa ang ginabulong naman sa karon sa ospital. Sunod sa pulis, nun sa'y nakainom andua ka mga sakay sa motor. Magatutok naman sa mga nagapila para magparehistro sa COMELEC ang task Sa force number disiplina. 6, sumugod subong nga semana, Lunes tubto Biyernes na magabukas ang talatapan sa COMELEC. Magatutok naman sa mga Adlaw-adlaw nagapila malawig ang pila para sa COMELEC magparehistro Bacolod sa nga COMELEC nagsugod ang humalin task pa sa force nagliligid nga disiplina. semana. Iniagud Si to Joel mapasiguro Mahilom lasing ang kung kainisang pagsunod sa aga minimum health nagpila na. protocol. Ang Magaparehistro detalye siya sa kay na-erase na ang iyang ngalan sa Adlaw-adlaw listahan malawig sunod ang sa pila iya. sa COMELEC Bacolod Bacolod nga nga nagsugod nabitawo. humalin pa sa nagliligid nga semana. Si Joel Mahilom lasing kung kainisang aga nagpila na. Nakaregister ka online, wala nagdiretso ka lang diya kadto. Ngalan sa listahan sunod sa iya. Sunod sa pamuno sa task force disiplina nga si Fredo Julie, las 4:30 pa lang sa umaga, may mga nagapila na. Nakaregister ka online, wala nagdiretso ka lang diya kadto. Para manitawan ang Sunod sa anuman pamuno na sa task force ilabi disiplina nga si Wilfredo ng Julingo, pagpatuman las subong 4:30 pa lang sa aga, may mga nagapila na. Labi nila nga ginatutukan sunod sa iya ang COMELEC para malikawan ang anuman nga pagdaguso ilabi na nga ginapasiguro nga hindi man magadaguso ang minimum health protocol o kung guarantor sa mga voters registration applicants. ang dalan Ginbutangan man sang laing nagapila ang mga priority naman kasubong sang baral, senior ginapasiguro citizens. Nga hindi man magadaguso ang mga marka. magagarantiya Para mapos o kung kita guarantor sa mga penalize voters sa tao registration kung wala applicants. nagapati nga wala sa Ginbutangan nagatutok man sa marka. sang laing napila ang mga priority kasubong sang senior citizens. So, para distancing may marka. Para mapos kita mag-penalize sa tao kung wala nagapati nga wala sa nagatutok sa marka. Istorya kami din sa pinili sa 1 meter na distance. Tungtong patuman nila backtrack. So, para wala naman lang kami nag-register. Sunod kay Attorney Catherina Trino Canya, ang elections officer sa Bacolod, sumugod subong nga semana sandi sa abiso sa National Office, Lunes tugto Biyernes na magabukas ang COMELEC sa tinutuyo nga mga Sunod kay accommodate Attorney ang Catherina pagdamo sa Trino mga Canya, nagparehistro ang elections kag officer nag-apply sa sa Bacolod, transfer of sumugod subong nga registration. semana Sa sandi sa Setyembre abiso 30 sa na National ini Office, magatapos. Lunes Sa tugto tuanay Biyernes na na isa magabukas kaadlaw ang ang COMELEC nilipain sa para sa tinutuyo nga disinfection sa ma-accommodate kada ang semana. pagdamo sa mga Sugura naman ang nagaparehistro pagpatuman kag sa nag-apply sa satellite transfer of registration. Oo, para madamo Sa nga aton Setyembre ma-accommodate 30 nga applicants na kati magatapos nagalapit na nga sa aton tuanay nga na isa kaadlaw, katapusan nga last days ang aton nga registration. So para ma-diffuse ang tao during the last days ang aton nga registration, that is why Sigura nga naman ang naga-extend pagpatuman kita sa sa aton satellite nga registration. days of registration. Oo, para so, sa satellite registration, ma-show applicants pero may kita requirements of course may kita katapusan nga last days ang aton nga registration. So para ma-diffuse ang tao during the last days ang aton nga registration. And then we will conduct satellite registration sa barangays with zero COVID case. Sa satellite registration, ma-show na pero may kita requirements of course may kita na approval from the City Health or the EOC, mga ipakita sa isang approval. And then we will conduct satellite registration sa barangays with zero COVID case for the last 14 days. Sa datos ng COMELEC Bacolod, kadamaan sa mga nagapadulong sa ilang talatapan, humalin sa Enero tugtog karon, mga new registrants kung ipaanggid sa mga nag-apply para sa transfer of registration. 150 sa mga walk-in ang gina-accommodate, 50 Sa number 5, Negros Oriental nakarecord sa masobrang isa kagatus ka bagong kaso sa COVID-19. Pinakamataas, humalin sa nagsugod ang pandemic. Ang gina-accommodate. Sanig sa latest bulletin sa Negros Oriental IATF, 108 ang bago nga kaso sa COVID-19 nga ila sinin na record. Sa number 5, Ini ang Negros Oriental pinakamataas na new nakarecord sa case masobrang sa isa kagatus ka bagong kaso sa COVID-19. Nagsaka na sa 417 ang active cases karon sa Negros Oriental. 12 na ka mga LGU sa probinsya ang may double Sanig sa digit latest cases bulletin ng sa Negros COVID-19. Oriental IATF, 108 pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 nga ila sinin na Samtang record. kahapon ang Ini ang pinakamataas nga ang new mayara case lamang sa sa 18 kadaus sa nga kaso probinsya. sa COVID-19. Nagsaka na sa 417 ang active cases karon sa Negros Oriental. 12 na ka mga LGU sa probinsya ang may double digit cases ng COVID-19. 935 ang active cases sa City ang may pinakamadamo nga may 74 ka active cases. Samtang kahapon ang Negros Occidental ang mayara lamang sa 18 kadugang nga kaso sa COVID-19. Sa number Sandig sa 4, latest liwat bulletin sa naman nga DOH nagbalik Region ang 6, mass vaccination 2,437 ang active subong cases sa naging probinsya sa patigayon Karon, sa duha ka mall. 935 ang active cases sa Bacolod. Sa SMX Convention Center na ginbutang ang
vaccination sa SM City Bacolod. Mas malapad kag mas Sa number ligwa. 4, May liwas lamesa naman para nga sa nagbalik ang registration. mass vaccination Gina-check sa anay buong ang adlaw pasyente kag ang dungan test nga pakunahan. ginpatigayon Sino sa kay duha Bacolod ka mall. Emergency Operations Center Executive Director Sa na si SMX M. Ang, Convention mga Center na nakarehistro gibutang na ang nga mga vaccination sa individual SM ang City ginapakunahan Mas sa malapad SM kag kag mas sa Ayala ligwa. Mall naman. May lamesa mga para grupo sa kasubong sa registration, mga senior gina-check citizens kag anay may ang pasyente ang comorbidities test nga pakunahan. mga Sino kay abogado. Bacolod Emergency Magapadayon ang Operations Center pagbakuna Executive samtang Director mayara sang na si nabilin M. Ang nga mga bakuna. nakarehistro Sini na nga nga mga semana, individual may ang mag-aabot na ginabakunahan 3,000 sa ka SM dose kag sa Sinovac Ayala Mall vaccines naman para para sa sa 1,500 senior citizens individual. kag may Ang comorbidities second dose naman nga sa mga mabakunahan sa magapadayon ang AstraZeneca pagbakuna mag-aabot samtang sining mayara semana. sang nabilin Until nga mga vaccines bakuna. last. Sini nga semana Until vaccine may mag-aabot supply na 3,000 ka dose Pero, ng Sinovac may vaccines dito, may para marugabot sa pa, kamado ka. 1,500 May ka. maabot pa pag 3,000. Ang second dose Okay. naman sa So mga that's good for another mabakunahan sa 1,500 AstraZeneca ka taga Bacolod sining na until vaccines last. What brand? Sinovac. Until vaccine supplies last. Pero, may dito, may marugabot pa, kamado ka. This week, may May maabot maabot pag kita December 3, sirado sumugod sa Okay. buong adlaw So ang that's good talatapan for sa another Comelec sa Baguio 1,500 City. ka taga Bacolod na Sa abiso sa Comelec Bago, magaypay-balo sila kung saan naman liwat magabukas ang talatapan. Ini kasunod nga may isa ka na-assign sa among talatapan nga nagpositibo sa COVID-19 sa sa report sang Incident Sa number Management 3, Team sa sirado Bago. sumugod sa buong Ang adlaw natungdan ang ang talatapan sa symptomatic. Comelec May sa duha ka Baguio iban pa City. sa among talatapan ang gitpaswab pero Sa abiso negatibo sa naman ang Comelec ilang Bago, resulta. magaypay-balo sila kung saan naman liwat magabukas ang talatapan. Ini kasunod nga may isa ka na-assign sa among talatapan nga magpaidaron sa nagpositibo sa quarantine sa sunod sa 14 COVID-19 dias. sa report Pagbantayan kung sila ang may mga simptoma nga ginabatsag. Sa tiyon na sila makataan sa simptoma among pagpaidaron mga sila sa talatapan ang swab test. gitpaswab pero nagnegatibo naman Sa ang ilang number resulta. 2, Sunod sa kay Mayor Nicolas Yulo sa ginabisuhan ang mga katapo sang Comelec nga magpaidalom sa quarantine sa sunod sa 14 Naka-lockdown dias sa karon kag ang bantayan kung sila ang may mga Transportation simptoma nga Office ginabatsag. sa Bacolod. Sa tiyon nga sila ang makataan sang simptoma among pagpaidalom sa ila sa swab Sa test. madasuna nga Lunes, Mayo Sa number 17, 2, magabukas balik ang talatapan. Sino kay LTO Bacolod Chief Ruben Campos sang Miyerkules ginpaidayon sa Naka-lockdown swab sa test karon ang 48 talatapan sa Land o kung bilog Transportation nga empleyado Office sang sa Bacolod. LTO sa among nga compound. Nagwa ang resulta Sa madasuna nga Sabado sa Lunes, among nga Mayo mass 17, testing, kag magabukas duha balik ang nagpositibo talatapan. sa virus. Sino kay LTO ang mass Bacolod testing Chief ginpatuman Ruben matapos Campos may sang isa ka Miyerkules staff ginpaidalom Campos sa swab nga test ang nagpositibo sa 48 COVID-19 o kung sang bilog nga nagpahibalo empleyado ni nga sang naglain ang LTO pamatsag sa among nga sa nagligid nga Lunes Nagwa ang resulta sa ginpakamaayong Sabado sa napaidalom among siya nga sa mass swab testing, test kag duha Martes ang ang nagpositibo gabi sa na virus nga siya ang mass positibo testing sa ginpatuman virus. matapos Sa karon may may tatlo isa ka tanan staff si sa Campos LTO Bacolod nga ang nagpositibo sa COVID-19 COVID-19. Sang Human nagpahibalo nagpahibalo nga nga Lunes, naglain sirado ang ang pamatsag LTO Bacolod sa bangod nagligid sa nga Lunes disinfection. ginpakamaayong Nagpatigayon, napaidalom siya sa kasunod swab man sa test. exposure Martes sa ang isa ka empleyado gabi na sa isa balaan ka nga COVID siya ang positive positibo sa pero virus. siya Sa karon ang tatlo nag-negative tanan naman sa sa LTO virus. Bacolod ang COVID-19 positive. Humalin pa sa Oo, nagligad oo. nga Lunes, sirado ang LTO Bacolod bangod sa disinfection. Naging patigayon, kasunod man sa exposure sa isa ka empleyado sa isa ka COVID positive pero ini siya ang nag-negative naman sa virus. Galing sa province, Tuesday, for gabi, nag-inform ang staff ko. Sir, sa Thursday, balibot silingon, wala na kamo ka office. Nagkakahit Monday lang sa tracing kami ka office. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ay, Tagayloy, itong staff ko. Wala na kami request sa province for mas swab testing. Ginlakip sa Sir, sa Octa Research Thursday, Group of balibot Bacolod silingon, wala na City kamo ka office. bilang isa sa mga lugar nga ginakabig sa karon nga areas of concern bangod sang nagasaka nga kaso sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Base sa record ng Okta, nagsaka sa 19% ang mga kaso sa COVID-19 Ginlakip sa Bacolod Octa humaling Mayo Research 1 Group of tungkol Bacolod Mayo City 7, bilang mayara isa sa mga daily lugar nga attack ginakabig rate sa karon nga 13.38%. areas of concern Sunod bangod kay sang M. ang nagasaka Executive nga Director kaso sa sa Bacolod Emergency COVID-19. Operations Yaring Center. report. Madasig makita sa Okta Research ang COVID Base cases sa sa record Bacolod, ng Okta, bangod sa gulpi nagsaka nga sa pagsaka, 19% ang mga kaso sa COVID-19 sa Bacolod humaling Mayo 1 tungkol Mayo 7, kag mayara ini sa daily attack rate nga 13.38%. Sunod kay M. ang Executive Director
Director sa Bacolod Emergency Operations Center. Madasig makita sa Octa Research and COVID cases sa Bacolod, bangod sa gulpi nga pagsaka. Tuman kanuno sa mga kaso sa syudad sang Enero tungtong Marso, kagulpi nilagtaas sumugod sa bulan sa Abril. Area of concern of Bacolod with the individual sa Mayor Bill. Kalinta, ang sa monitoring ang mga cases. Grabe ang pagsaka. Pinagsaka. So, makita taon din nila dayon. Kaya remarkable. Pero kung sa mga nga semana And sa of course, Mayo, kita, ginkabit sa Department of Health na high risk ang Bacolod, bangod sa karamuon sa mga kaso sini, naging moderate risk na lamang inibagay sa Bay 9 na report sa DOH. Low risk naman ang Negros Occidental sa nagdamo ang kaso sini bangod panubuan din ang rate. Panugyan sa DOH sa pumuluyo sa Bacolod nga semana sa Occidental, hindi dapat sa Department of Health na high risk ang Bacolod, bangod sa karamuon sa mga kaso sini, naging moderate risk na lamang inibagay sa Bay 9 na paghalong kag magsulod sa minimum low risk naman ang Negros Occidental bisan nagdamo ang kaso sini bangod manubo ang daily attack rate. Panugyan sa DOH sa pumuluyo sa Bacolod ug Negros Occidental, hindi dapat magkumpiyansa ang mga nakapabakuna na kontra COVID-19 bangod mahimo sila sa gihapon nga malatnan sa virus, gani kinahanglan nila nga maghalong kag magsulod sa minimum health protocols. After getting the vaccination, so wala na yan sa 100% Para naman kay ang away kontra COVID hindi lang away sa gobyerno kundi away sa tagsa-tagsa. Gani ang kada isa ang dapat man mangin responsable. Dugang pa niya sa nagligad yung 3 ka adlaw, may amat-amat na nga pagdubo sa mga new COVID cases sa Bacolod. Magluwas sa Bacolod, nalakip man sa ginakabig sa Octa bilang areas of concern. Para naman kay ang away kontra Puerto Princesa away sa gobyerno kundi away sang tagsa-tagsa. Gani ang kada isa ang dapat Sa mangin Good responsable. Vibes, kapulisan sang Valyadolid na naghatag sang kalipay sa mga kabataan sa Banwa, paagi sa paghatag sa libre nalakip man sa ginakabig sorbetes. sa Octa bilang areas of concern. Amo ang Cagayan de Oro, Ini nga programa Puerto sang Princesa, Valyadolid Zamboanga PNP ang City. ila gintawag nga pulis sorbetero. Sa Good Kung sabihin, Vibes, kapulisan sila ang sang gaplastar Valyadolid sa na isa naghatag ka sang barangay sa kalipay Banwa sa mga kag kabataan ila ginahatagan sa sang Banwa, libre paagi sa paghatag nga sorbetes sang ang libre mga kabataan. nga sorbetes. Sino sa hepe sang Valyadolid PNP nga si Police Ini nga Major programa sang Wilfredo Valyadolid Binoman PNP ang isa ila ini sa gintawag ila nga paagi pulis para sorbetero. magserbisyo sa Kung publiko. sila Sila ang gaplastar sa isa ka barangay sa ikatatlo Banwa na kag subong ila nga semana ginahatagan nga sang ginahimo libre ini sang nga sorbetes kapulisan ang kag mga kabataan. kabataan. Sino sa hepe sang Valyadolid PNP nga si Police Major Wilfredo Binoman, suno kay Binoman sa ila paagi para magserbisyo sa publiko. Ilabi na sa karon nga summer, ikatatlo na subong nga semana nga ginahimo ini sang kapulisan kag sa kagatusman ka mga kabataan ang ilang nga mapalipay. Kada semana, sunod kay Binoman, paagi lang sa ilang nga Though ang iba pagpanghatag nilok ng mga bata bala sa pulis. Ginala- Naglain ang image sa pulis. Kag di ba sa gamay Mark ako kasi ko bagay mga tagkasulbetes Gadalagan. sa bata. Batang impact Gagasala-sala sa bata. para Kasi dami sa mga tigulang hala, sugid ka sa pulis, nahulog ang bata sa pulis. Pero pag kita sa bata nga, pulis ka tagay sa cream, malain yung perception niya. Mali, kalipayan para sa Though bata. ang iba nilok ng mga bata bala sa pulis. Pinitigulang, Naglain ang image pinitigulang sa mo pulis. kayo. Ice cream Kag nung di ba ayaw sa kayo. gamay ako ko mag-clean. Gadalagan. Gagasala-sala Gawin ito para mga balita sa Negros, subungad lang. Kay man sa panahon karon importante. Pero pag kita sa bata nga, pulis ka tagay sa cream, malain yung perception niya. Mali, pero dapat balanse kag eksakto ang mga informasyon. Padayon kami nga Pinitigulang, pinitigulang mo kayo. Ice cream nung ayaw kayo. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon. Kagawin ito mga balita sa Negros, subungad lang. Kay man sa panahon karon importante na may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga paligid. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga informasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.